Madamo gid nga salamat. May aga sa aton nga pinalangga ang mga manugpramati sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Western Visayas. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture kag ginasakdag man sa Provincial Government of Negros Occidental. Ini ang inyo angkor Lucila Perartilia para sa pagpadayon sa aton nga hinunaanon sini nga aga no. Matahom gid ang aton nga topiko tungod kay may kita may dinapit kita diri nga aton mga speaker subong nga aga kaupod ko no sa diri sa aton nga programa. So gusto na ako nga i-introduce ang aton subong kahinon-ano no sa diri sa aton nga programa subong nga aga. Kag very lucky kita to have with us today sa aton kaupod sa Department of Agriculture no sa Regional Office 6 si Ma'am Esther Ruth Torreverde ang aton nga Agricultural Program Coordinating Officer. Kag malipay gid ako magpabalo sa inyo nga siya gid tumandok sa Negros. So mahapos naton siya istoryahon kay ang diri sa daan kalin sa Negros. Kag of course ang iya nga kaupod subong nga aga ang gwapahon man naton nga kaupod sa aton nga diri sa Office of the Provincial Agriculturist sa Department of Agriculture Gali Regional Office 6 si Miss Yancel Safra no. So siya ni ang in charge naton sa aton nga talakayan subong nga aga nga amo ang RSBSA o kon Registry System for Basic Sector in Agriculture. O so gid ko do medyo maano siya mabudlay sa i-pronounce pero in short RSBSA ma'am no. So ang atong talakayan subong nga aga no mamangkot kita kun nga ang ano ini ang RSBSA kag ano is ini ang mga proseso kung paano kita maka-access ini or makapalista ini sa aton nga ginatawag nga RSBSA. So siguro taga-antas ang tion si Ma'am Ruth nga magpanamyaw sa aton mga listeners subong nga aga. Ma'am? Mayong aga sa aton tanan, Negros Occidental, ginakalipay gid namon no ang pag-imbitara sa amon ni Ma'am Lucilia, ang aton nga partner from the Office of the Provincial Agriculturist sa ining programa nato no para mapaathag naton sa aton mga farmers kag sa aton nga mga fisher folks man kag mga farm workers kung gaano ni kaimportante ang aton nga registry system for basic sector in agriculture o kun sa malipot nga pulong ginatawag naton nga RSBSA. So ini siya isa ka registration system ni sa aton nga mga mangunguma kag tanan nga mga pumuluyo no sang Negros Occidental specifically nga nagahatag or naga-take part sa production naton sang aton nga mga agriculture products. Yes. Okay. Ma'am, sa akong ganing nga term, ginatawag ko ning para maintindihan siguro sa tanan, no? Natawag na ko ni siya nga census, no? Yes. O, ano na ba lang ginakandak sa aton nga kada tuig or may mga periodic kita nga ginakandak nga census so sa populasyon. For this time, special gid ang agriculture tungod kay ang aton nga gobyerno paagi sa Department of Agriculture mag-put up sang database nga diin ang aton nga mga mangunguma, mga farm workers kag ang aton mga fisher folks. May aragit laya ng listahan pag wala sa election nga kung wala ka sa dili malamam kung wala ka sa listahan sang Comelec hindi ka makaboto. Yes. This time kung wala ka sa RSBSA mabudlayan ang aton nga mga mangunguma tungod kay mga programa nga requirement gid ma'am ang RSBSA. Yes. So far ma'am ano na subong ang aton nga ang update sang aton nga RSBSA registration? Ang aton nga RSBSA nga registration actually before the 2019 sa 2019 kami nagsugod nga pang-update na gid sang registration or list sa mga farmers and fisher folks diri sa Negros Occidental. 2019 nag-start din isang updating paagi sa pagpa-enroll sang aton nga mga farmers. Up to now it's as of September 2. As of September 2, 2021, may nakata na rehistro ng 89,846 ka mga farmers, farm workers, and fisher folk. Okay. Pero gusto naman klaruhon, Yes. 89,846 ano lang na siya, amo lang na siyang na-enroll sa Department of Agriculture Regional Field Office 6. Bangod, maliban sa Regional Field Office sang DA, nag-rehistro man ang aton nga mga partners from the sugar
Sugar Yes, Regulatory Administration. Kag sa PCA, di ba na, ma'am? Yes, kagang aton nga Philippine Coconut Authority, the National Commission for Indigenous People. Yes, NCIP. Yes, and yung BIFAR. Yes, so. Dagkat to na to sa update, ma'am. Pero gusto ko tani ba lamang, balikan naton ang, ano ang mga basihan naton, siningagin put up naton ini nga programa. Actually, mo to sa as rationale kagaina sa aton nga RSBSA no. Ginatingwaan gisang government naton nga wala gisang may mamabilin nga mga farmers naton no, kag mga farm workers sa pag-avail sa mga serbisyo sang Department of Agriculture. Yes. So that's why nga halin pa sang pagdihon sang Republic Act number 8435 ang ginatawag naton nga Agriculture and Fisheries Modernization Act of Or ACMA. 1997 or ACMA. Ginatagaan na kita sang sang instruction nga kumbaga magdihon na sang isa ka database para sa sa aton nga mga farmers and fisher folk para ma-systematize nato ng pagpanghatag nato sang assistance. Yes. Kag dugangan pagid ini mas nakita pagid ang needs sang pag-establish ang ini nga mga datos bangod sang aton nga liberalization sang aton nga bugas, Yes. no? So may nagkaroon kita sang execution na sang Republic Act number 11203 yung tawag naton nga liberalization na sang aton nga rice import and export. Kag dugang pagid ang sa mga fisher folks naman naton ginapabasko pag ini siya sang pag-issue naman sa Republic Act of number 8550 para sa Philippine Fisheries Code of 1998. So amon sa tanan ng mga legal basis nga ang gindihon ini siyang aton nga RSBSA. Okay. So, sa sini nga programa, ma'am, sino makakwalify sini nga programa naton sa RSBSA? So, ang aton nga mga ginapang-rehistro sa RSBSA, amo ning aton nga mga farmers, farm laborers or workers, ang mga fisher folk, fishery operator, and may dugang naman kita subo nga aton nga mga agri-youth. No, mga Okay. kabataan nga nagaedad 12 hasta 30 anyos. Oh, 12. Kung hindi man sila ang tag-iyagid o wala nakapangalan sila ang titulo o hindi sila ang nagakapital sa farm pero nagabulig sila sa ilang ginikanan or sa ilang negosyo or sa sa pag-produce sang mga agricultural products asa sa pag-process sini. Okay. So pwede nato siya ma-register under agri-youth nga category. Okay. Katako mi na, ma'am, nga gusto na ko na ipadaluman, medyo padaluman dutay kay ang aton nga mga youth gali may ara sila ya special subong registration man nga ngara sa ila kay mamatsag ko yung ma'am mangin kabahin nila ini sila later on sa scholarship program nga ihanda sa Department of Agriculture para sa mga kabataan nga ini, di ba laman dumay amo na nga foresight ang aton nga departamento. Okay, nakita naman sa Department of Agriculture nga ang population sa aton nga mga farmers is Gulang. fisher folk nagatigulang na magid no kag kinahanglan gid nga tingwaan or preparahan na nga daan ang mga next nga mga henerasyon after 5-10 years eventually ang magasalo sang ini nga mga resources duta tubig nga nga ginagamit naton subong ang next naman nga ang mga kabataan gid. Mga generation, So yes. nga dapat nga mas encourage pag sila nga mag-get involved sa production, sa processing and marketing sa agricultural products. Kinahanglan nga tagaan man sila sang mga assistance kag support. Pero kinahanglan dapat marehistro gid sila para at least Yes. ma-acknowledge na gid nga part sila sang aton nga production system. Oh, yes, ma'am. So kay kadamo abin ni sang potentialities ang aton mga youth, no? So of course meron kita ginatawag nga mga learning sites and ang learning sites naton nga pwede gid sila maka-access ang aton nga mga training modules in order to upgrade sa ilang nga skill. And we have also we have under sa RCEP naton nga program, we have TESDA also to offer sa ila sa mga short term and modular courses nga pwede gid mahimo sang pwede gid mapa-enrollan sa aton mga youth. Okay, ma'am. So ma'am, paano naton anong mga proseso paano sa pag-access ng sining nga programa? Anong himuon ni farmer or ni pamatanon or fisher folk or farm worker? Anong dapat himuon? Okay, so para sa detalye no para mahatagan sang ideya nga aton nga mga tagpalamati kung paano sila makaparehistro. No, kay nakita na nila kung gaano ka-importante ini siyang RSBSA. Ihatag ko kamo kay Miss Yancel ang aton nga RSBSA focal person no for Negros Occidental. Take it away, Miss. Sige, thank you gid mga ma'am.
So sa time na nga nabalenta na nga may ara kita RSBSA, ang pinakauna tagid ka pinakanami tagid nga maubra is makapakilala or magkadto kita sa City Agriculturist office naton. Okay. Sa tagsa naton nga mga banwa, may ara kita nga mga mau and cow. So sa dira kita manuktok kag maghangyo sa ila, kumbaga may tukhang man kumbaga sa opisina ni Mau para magpamangkot kung paano kita makaparehistro. Okay. Pero as initial information sa tanan, ang kinanglan naton nga mga requirements o kung kinanglan naton i-presentar sa kay Mau kag kay Cow is ang aton nga picture. Mga gwapa, tabla picture, either 1 by 1 manda or 2 by 2, pero mas pinakanami para dako-dako ang 2 by 2 naton. Okay, 2 by 2. So, kag ang Na recent, ma'am. Recent, yes ma'am. Oo, ma'am, kay Basibay lang. Oo, isang bata pa. Kay Basin niya makilala. Yes, ma'am. Oo, tsakto gina siya. Ay, kaduwa naton nga kinanglan is ang titulo sang pinag-iyahan naton sang duta. Okay. Dokumento nga kita nagapamatuod nga kita ang nagauma o kung ay nagapanag-iya sang sinangat nga kaumahan Okay. or lalo na sa may mga crops, may mga kumay, mais, kag mga vegetables naton. Okay. Kay kinanglan gina nga may duta. So, isa-isahon ko pa or kinanglan naton nga mapaano, ma'am? Kay Sige. hindi man but silingon nga at tanan-tanan natong mga farmers, silang tag-iya mo so Yes, may, ma'am. may mga agreement na sa kongkis sa ang mga may mga agreement may sa ano sabi inang tawag sila inang Kontrata. lessor no. Yes, ma'am. Inang Nag-arindo, qualified ini sila magpa-enroll sa RSPSA. Pwede ini sila kaparehistro ang may ara na kita sa gina-attach dira nga pamatuod nga ini siya nga farmer or Tao, nga, oo. oo. May ara sila agreement with the owner sa Okay. tag-iya. Oo. Nga sila ang nagatalauma kag sila ang naga-provide man sa mga inputs sa ina nga uma. Kapara ma-consider naton siya as farmer. Okay. So kinahanglan lang galing naton diri man klaruhon no kay may ara kita nga tawag nga farm worker or farm laborer, may ara Yes. kita yang nga farmer. So kung sino ato ang nagahatag sang inputs or kapital sa uma kag ang nagaobra sa uma, so matawag din naton siya nga farmer. Okay. Pero may ara man iba niya nga siya ang tag-iya, siya ang gahatag sang inputs pero iba ang nagatrabaho. Yes, oo. So usually sa ato na term na tawag ng mga porsyentador, Porsyentador, mga ganun, no? oo. So kung permanently hired laborer siya, dito na siya sa category sang farm worker. Okay. Pero wala natin sila ginabayaan kaya nga may mga support makita para sa mga para sa farm ilan laborers. So, yes. Okay, sige. Mapadayon ma'am please. Okay. So pero ma'am, yes. ang pinakabasko wala labot sang ginhatag ni Ma'am Ruth na nga na una nga mga examples sa penenda sa arendo nga mga kontrata, mas nami pagid kung may mga titulo sila, mga CLOA, or kung mas mayo, may mga individual CLOAs na nga nakangalan na sa ila. Kag may ara pagid nga mga tax nila bala na mga ginabayaran, tax receipts na nila sa BIR nga ginabayaran nilang mga duta. Kag ang iban pa nga mga kung may ancestral domains naman o kung sa mga IPs man naton nga malaputan. Indigenous people. Yes, no? ma'am. Okay. Indigenous peoples naton. Kung may araw man sila mga ancestral domain, ng mga title, pwede man na siya gyapon magamit as 50%. proof. Yes, ma'am. Yes. As proof man siya. Nga kamo ang nagapang masag sina nga duta. Okay. So, ikaduwa naton nga himuon, sang pagprepara naton sang picture naton kag sang dokumento, makadto na kita, naging man ta kay City Agriculturist, mangayo kita, kag bahamba kita, nga mapa-enroll kita sang RSBSA. Kay dira, may mga pamangkutanon, may mga basic information nga kinanglan halin sa insakto nga pag may mga junior, senior, bala ma'am may ma'am haw, mga mga so, kabudlay. extension ang ngalan, no? Yes, ma'am. So, ay isa pa na nga ginadugang na lang namon kung makadala kamusang ID, valid ID, bala mga nagadeklarar gid sang spellings, sang mga junior, senior, Yes. the third, kay mga amon ang instances, ma'am, kis aga garambol pa na ang mga datas naton. So, kinanglan pa gina mga birthday, mga household incomes, and mga ang pinaka ginada is ang sa likod nga part sang RSBSA forms nga kung sa diin na declare kung ano ang mga gitnatanom mo sa imo nga mga sa imo nga duta nga na. Kung pila ka lote ang imo ginapanig-iyahan, kung may mga kasapatan ka, baboy, baka, kanding manok, pato, mga amo na siya. And sa farm worker, sa likod na part, wala na ba na siya. Kag, ang sa fisher folk naton, ginadeclare man naton kung ikaw bala nagabaligya, focusing ka sa baligya, focus ka sa pag-capture o kung sa pagdakop gid mismo sa mga isda. Kag sa mga aquaculture, ma'am, sa inland naton, Mga ng fish punong, pond, mga punong naton. Punong. Oo. Pwede gid gyapon kay na-under man na siya sa fisheries, sa fisher Okay. folks naton. Sector, okay. So, pag natapos na naton, ma'am, ang aton document, si City Agriculturist,
kaupod si MAFC or si Municipal or City and Agriculture Fisheries Council. Yes. Kag si barangay kapitan magapirma para i-verify ang imo nga mga gin-declare nga information. So, i-check lang na nila, kay i-validate man nila kung kadtuon gin nila, either kadtuon nilang area or kung kilala ka naman, kag nakapa-accredit ka man da, nga dosuki ka na gid man ni City Agriculturist or ni Municipal. So, ipirmahay na nila ang imo forms, kag ang sila na ang bahala nga mag-forward sa mga documents, attachments, kag sang enrollment form sa amon office sa DA, sa DARFO 6 na. Okay. So, ano pag ma'am ang so like for example labi si farmer nga naka-enroll sa diri sa isa ka particular nga banwa. Tapos nag-transfer to siya abi sa iya nga uma naman sa lain naman nga banwa. Is it still arag hapon siya sa sistema sa aton nga RSBSA? Ano siya naton matrace nga hindi bala kasi bala may mga flying ano sa registrars bala nga nagdubli-dubli nga lang. Paano naton ma-sort out ang aton nga data? Actually, ang point of reference nato sa pag-register sa mga farmers and fisher folk is yung ilang residence. Kung diin siya nag-start, dito na siya madulog nga city or municipal agriculture office para magrehistro. Pero may chances ginaiya nga madamo ang uma niya nga galap-talap pa sa lain-lain nga munisipyo or city abi. Pero ang later ang aton nga RSBSA may ara siya sa nga tawag naton nga georeferencing. Okay. So sa subong abi wala pa kita kaabot sina nga point nga phase kumbaga nga gina georeference na ang tanan nga narehistro nga farm lots. Farm lots man o kon spot or lote nga dedicated for animal raising. So ang next nga step is yung third phase sang aton RSBSA is sukaton gini siya tanan nga farm lots nga gin-declare ni farmer. Okay. So makita man sa gihapon naton ang duplications. May chances gid man na nga every season lain-lain ang nagauma. Yes. So for example especially sa mga pamilya nga gamay lang ang area so ang agreement ni kagdamos lang nga magulutod. Rolling. Rotation. Rotation. So libudan kung sa aton pa. So may chances sila mo nagkakatabo. So pwede sila ka-rehistro pero pag nag-referencing, georeferencing na makita na nato let's say 4 sila ka persons naga-claim sang isa lang ka farm lot nga sila ang nagauma. Okay. So later kung may mga assistance kita nga ginahatag, the list will be gina-extract sa system ang listahan. Pero i-verify pa ina siya, i-double check gid na siya na for this season bala siya gid man ang nagauma, ara pa da siya or buhi pa siya or wala na mga ganon or ari di siya or base nag-abroad na to ginbili niya naman sa kung kay sino naman nga paryente niya. So may mga aside from the from the database, may ara gitagyapon niya nga cross-checking later. Para wala ka ng duplication sa pag-avail sa mga assistants. Ang nga kapag mga pamangkot nga daw although imposible matabo pero base matabo man like for example si farmer nakaregister siya as farmer so ito sa area nga isa sa lain nga lugar nagparehistro siya as farm worker. Can we spot the ng discrepancy kung mag-amo na siya? Actually, pwede siya ka-register as bato naman siya gyapon sa sistema. May kakatabo ni subong nga duplication man sang names. Yes. Pero kung naglain to siya nga category, mabaton man siya gyapon sang system. Pero yun nga lang, ang cross-checking sa gihapon, very important gihapon na siya nga step before maghatag sang assistance. Okay. Kaya dapat ang listahan, ang final list nga ina sa mga ma-receive sang assistance, gina-verify ina siya sang local gihapon. So i-testify gid ina sang aton nga technician or kag municipality agriculturist nga ini sila nga mga persons verified nga ari di sila ang gauma farm worker siya dire. Kay di ba under sa pandemic so hindi gina likawan nga matabo nga manghatag blas ang bulig ang aton nga Department of Agriculture tapos si farmer duha ka bilog nga ginaistaran no nang tumandok sa sinang area do sa nakapangasawa di sa another LGU tapos ay ato kategorya sa pihakya farm worker siya dili sa pihakya inang farmer siya so when it comes to amo na bala so pwede natin sa tanawan nga mga remote cases pero it could happen di ba ma'am? Yes, possible siya. So under gihapon sa mga kwan nga mga programa di bala kadamo ni siya sang mga
ano mo mga opportunities nga gina-present naton sa farmers kung naka-RSBSA siya. So one of this is of course ang aton nga tawag nga inang social amelioration ano na inang benefit or program no nga ginhatag sa iban nga ahensya. Pero this time ma'am I heard nga mayara man kita sa anong tawag naton sa ni ma'am sa aton nga assistance nga ginhatag sa aton sa mga aton nga mga stakeholders agriculture. May ara kita sa subong ang nahatag naton sa Negros may ang ano ni ang FSRF yung financial assistance sa aton nga mga rice farmers. Okay. Financial subsidy for rice farmers. Okay. FSRF. Ano na siya ma'am? FSRF. Ano na siya? Oo, so ina siya na-distribute na siya nato sa 2020. Okay. Pero nabilong man ato siya sa SAP man nga sa DA, gintag man sa DA nga SAP. And then yung next is yung cash and food sa assistance sa ano ni sa mga corn farmers naman. Sa siniman to nga okay. pandemic. So atong mga listahan gingamit na nato ng RSBSA. Okay. Gin-extract na tong listahan halin sa RSBSA and then gin-disseminate sa tanan nga mga local government unit kag gin-pa-verify ini nga mga persons. Kung eksakto gid man ba lang nga corn farmer sila kag eksakto nga ara pa da sila naga-reside before sila gin-finalize as recipient sang cash and food assistance. Okay. So, going back mo naman sang liga naton nga sang December 2020 to no last year. Di ba may gin-launch kita diri nga si Secretary Dar atong cash and food assistance na Yes, amo na siya. Amo to siyang Amo to siya. Panugod. Okay. Hindi nga aton nga ano to ma'am, nga aton nga sa aton bala mga programa sa inang ani at kita ni ano na inang ni Grency ani at kita. Ni Grency Kadiwa, sorry. Kadiwa. Ni Grency Kadiwa ni ani at kita. Di ba tie up naton to mga ang isa naton ka identified naton nga partner which is MUAD. Sila na subong ang nag-tie up sila to distribute this this subsidy program to the farmers and to ano na lang ma'am no to update na lang sa aton nga mga listeners because may ano na sila mo may inang counterparting scheme ni siya nga gin partnership with MUAD and Department of Agriculture. Gusto na naton nga iangot na diri nga nakahatag na si MUAD sa mga more or less mga 500,000 na niya nga ano blay nang balik sang pundo o sang ano na sang iyang nga ginan siya sang iyang activity. So naka-contribute na siya sa na ano provincial treasury no sang almost tunga sa milyon sa sining activity. So daw ka ano siya medyo buron sa aton nga pag-insindi ni pero gusto na namon ipabalo sa inyo nga ang programa naton sa Department of Agriculture kag sang Provincial Government of Negros Occidental interrelated ni sa tanan-tanan. So this program sala sa ka-programa to pero ka-connect ni sa other ano na ang support services man nga ginahiwat sa aton sa Provincial Government of Negros Occidental. Of course headed by our Governor Bong Lacson. No so before ta mag-proceed gali gusto ko tamyawon ang aton nga PAPSI President si Sir Stephen Santilla no. Kag of course ang aton nga OIC Provincial Agriculturist Ma'am Dr. Dina Hinsola. Kag of course ang aton nga pinalangga nga Regional Executive Director Ma'am Remila Nicoter kag of course ang aton nga duha ka Regional Technical Directors sina Engineer Albert Barogo kag Dr. Peter Savibek. Okay. So going back mo sa aton nga discussion. So ano pagid ang aton nga mga updates subong with regards to RSBSA naton paano ma'am gina receive sang aton nga mga LGUs ang ini nga activity. Are they very willing or ano sila inang naga double time man sila kay kabalo sila kung ano ni importante ang aton nga mga ini nga programa. Yes, ang actually very active gid ang aton nga mga partners no from counterpart sa municipal and city agriculture offices sang katasatag sa kay LGU bangod ako gining bulig sang ini nga database nga sang mga farmers and fisher folk para man sa planning Manila kag sa pag-identify man gid sang appropriate naton nga mga recipient no to that deserves sang aton nga mga support services. And ayun nga lang admittedly syempre nakita man naton nga ginakulang man sa workforce ang tagsa-tagsa ka mga LGU. And so na gina-empower Manila kag gina-encourage, gina-engage ang aton nga mga partner sa barangay
barangay. Yes. No, mga aton dara nga Associations na to, aton di nga ba? mga associations. Oo, para nga madamo pag isang farmers ang malabot no kag marehistro kay we know naman sa mga damo pa nga sulok-sulok no nga hindi malabutan sa mga impormasyon nga ay dapat dali maparehistro kami para maka-avail kami sa mga services sang government. Kay going back man sa dutay naton nga balik tanaw naton kun nga nag-amon so gusto naton ipalinton nga under sa ano na naton sa RCEP no Rice Competitiveness Enhancement Fund no which is amo na siya inang gi-implement sang 2019 nga ang until 2024 kay 6 years ni siya mga program di ba so ang ano atong Department of Agriculture may ginatagan siya sang budget nga 10 billion pinakagamay na actually ang 10 billion and I heard nga gisa na gina ano pa na ginadugangan na sang aton nga presidente kay nakita niya nga ang agriculture needs more assistance of course tungod sa kapisan sa aton nga DA Secretary William Dar nung nag-appeal siya sa additional budget for labi na sa rehabilitation after sang pandemic. So ini siya nga programa as I've said within 6 years ni. So kinahanglan naton nga magparehistro gid para nga maka-include kita sa pagtagaay sang mga benepisyo. So nakita man naton diri ma'am di bala sa sining programa the 50% gid sang budget is allotted to rice seeds subsidy, you know, seeds distribution sa sinang aspeto. So dako gid ang ano na ang bulig nga ginhatag man sa aton nga partner sa PhilRice. Na sila ning nagakapot sang budget for that, di ba? So ma'am, ano pa gid ang mga additional naton nga mga ano na nga palinton sa aton mga farmers sa mga nagapamati? Okay, so aton nga mga farmers no sa kabay pa nga masugidan nyo man sa ini nga balita ang aton man mga ikapareho man nga mga farmers and farm workers, especially gid ang mga farm workers no may naman ginatagupangod man kamo sang aton nga Department of Agriculture kag amo na nga gina-encourage namon kamo nga magparehistro. Hindi lang ang mga farmers ang aton nga ginarehistro kundi pati mga farm workers. So sa aton naman nga mga farmers nga nakarehistro na kung mayroon pa kamo dira nga mga kaupdana nagabulig sa inyo nga ay facilitate or ano lang naton sila buligan no nga makapa-enroll man. So basic lang man ang mga kinahanglanon nga dokumento nga pamatuod sang aton nga identity sa aton nga mga basic nga information naton ara man nagabulig sa registration dako gid ang role actually sang barangay. Ang barangay nag-issue sa mga certification sa mga farmers and farm workers naton nga wala sang mga sa mga official nga mga document nga temporarily nagapamatuod nga residente siya kag nagauma siya or naga-provide siya sang labor sa farming sa ilang community. So that's why nga parang wala sang may mabilin sa aton nga mga farmers and farm workers. Yes, so Natingwaan ginamon nga mapalinton ini sa tanan ang ini nga mensahe kay bangod kami sa Department of Agriculture nabudlayan man no kay bangod sa pandemya hindi man kami kakadto-kadto nga mga kampanya. Hindi kami katipon sa mga tao. Hapos lang tani kung sa una. Kasi nga registration mag-set lang sang meeting sa gym, isa ka barangay, pwede mo pa katuon. Pero sa subong hindi gid, no? So ginahalungan nato ng isa kag isa. Yes. So tagaan-tag isang chimpo kung magpatindahan kita o kung magkadto sa Banwa, mahapit kita sa office ang aton City and Agriculture Office, magpamangkot kag magparehistro. Yes, ma'am. So, well said, no? Sakto gid nga pagkahanay. So, ipaaman ko na lang ni Guro, no? Para sa aton bala nga mga amigo nga ara sa mga ara sila sa tawag naman ara sa third floor. Ara bala sa medyo mabudlay nga mga lugar, location, no? So, tiuna ni nga magpanaog kamo, no? Mag-access kamo sa mga support services ng gobyerno. Kay hindi naman kamo maisa-isa sa liwat, no? Hindi naman kamo maisa-isa kadto dira because sang limitation man sang manpower at the same time during sa pandemic budlay na gid. So, kamo mismo dalon nyo inyo kagalingon sa mga ahensya sang gobyerno, labi na sa Department of Agriculture, sa aton nga office of the inang agriculture office naton sa mga banwa or syudad kadin kamo na pahamtang kag mag-access kamo sang support services sang gobyerno kay para nga magtin-ad man ang aton pangabuhi kay kun kita-kita lang no in
in united we stand, in divided we fall, di ba mo naman nila. So kanami gid sa aton nga talakayan, Ma'am Siningaga, no? So salamat sa liwat sa imong nga presensya, Ma'am Ruth, no, kag Miss Yancel, no. Kabay pa nga sa gusto naman nga tion makaipdanay naman kita liwat para nga mapalinto nato ng mga programa sa aton nga sa Department of Agriculture paagi sa Regional Office 6 nga headed by Executive Director Remilio Cotter. Kag sa aton nga mga managpalamati, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Stay safe everyone, kag maghalong ang tanan. Iniiliwat ang inyong angkol Lucille Peraltiria kag Aban Sinigrense. Action! Radio!